Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:12. Ang Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes, Abril 27, 2021. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag babatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Action Day na Salazar para sa mga headlines. Sa una kita sa mga balita lokal. Basketball ring sa pila ka mga barangay sa Bacolod City ginpangkakas. Lakson mapabakuna sang Sinovac vaccine sa adlaw sang Biyernes. Sa balita national, piloto patay sa nagpaas nga helicopters ang Philippine Air Force sa Bohol. Paglinya sa community pantry hindi makabig excuse sa curfew violation. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is
Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon. Lasay sa 21 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa litalinasang mga balita lokal. Temporary nga ginpang kakas sa mga basketball ring sa pila ka mga barangay sa syudad sa Bacolod. Suno kay Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Gilingo, ini nga tikang sang barangay ang nag-umpisa sang Abril kasunod nga nagapabilin sa gihapon ng pamahog sang COVID-19. Dugang pasining nga lakip sa mga basketball ring nga ginkakas ang sa area sang barangays Mansilingan, Takuling, Sefania, Handumanan, Banago 1630 kag iban pa. Suno kay Gilingo, may impormasyon ini nga nabaton nga pagkatapos kakas sang ring may mga lugar nga ginahimo ini nga volleyball court nga ginadirian sa gihapon. Nagpanumdum si Gilingo sa publiko nga ini nga mga aktibidad ang ginadirian sa idalom sang modified GCQ. Ginakabig ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. nga all-time high ang sunod-sunod nga kaso sa pinatsanay sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Gamboa nga daw wala na sang kahadlok nga magpatay ang tawo bisan pa nga sa nagpaang adlaw. Sunod kay Gamboa, padayon siya nagapanawagan sa kapulisan nga sulbaron ang mga kaso sa pinatsanay sa syudad agud mahatagan sang hostisya ang pamilya kag mapabili ng kumpiyansa sang publiko sa otoridad. Nahibaluan kahapon nga adlaw duha ka separado nga insidente sang pagpanglutang ang natabo sa syudad sa diin duha ang kalamatay kay isa naman ang pilason. Nagpauli ang pila ka mga nagpila sa Comelec Bacolod kini sa Aga Martes kasunod nga limitado lamang ang makomodar sa pagparehistro. Sunod kay Bacolod Elections Officer Attorney Katina Trino Kanya, nag-issue ang ila personnel sang 100 ka numero umpisa alas 8 sang aga nga mo lamang ang marehistro Lunes sa tutob Huwebes nga adlaw. Ang paglimit sa numero sa mga nagaparehistro ang tuyo nga hindi maginuto kag matuman ang health protocol kag bangudman. Ginapatuman sa gihapon sa Comelec ang skeletal workforce. Suno kay Kanya, nagasigi man ang ilang pagbaton sa mga may online appointment kag wala na sang ginaisyuhan nga numero. Nagpanugyan si Kanya sa mga naga-online appointment nga siguraduhon nga ma-print ang petsa kag tion sa appointment nga mayar sang QR code para ma-accommodar sa ahensya. Sa records ng Comelec Bacolod, humalin Enero tubtob Marso 30 tuig 2021, nagdangat na sa 6,627 ang narehistro sang Comelec Bacolod. Bakunahan ng pila ka mga punong barangay, department head kag pila ka mga opisyal sa syudad sa Bacolod. Sa datos ng Bacolod EOC, ginbakunahan sang unang dos ang Sinovac vaccine sa City Councilor Ana Marie Palermo, City Consultant Attorney John Orola, Executive Assistant Sammy Montoyo Sr., DSSD Head Pasita Tero kag iban pa. Nagbaton man sang bakuna ang pila ka mga kapitan sa Bacolod, lakip na sa Kapitan Leia Palmas ng Purataytay, Kapitan Rodney Carmona sa Barangay Sumag, Kapitan Rosini Distrito sa Barangay Singkang Airport, kag sunod kay Vice Mayor Elcida Familiaran, ini nga mga opisyal ang makabig nga mga frontliners sa pag-away kontra COVID-19 kag ini ang ginatugutan sang gobyerno. Pila sa mga nabakunahan ang kabahin man sa priority list sang gobyerno nga A2 ukon mga senior citizen kag A3 ukon mga may comorbidities. Ginpahayag ni Familiaran iya pag nahulat ang clearance ng iyang doktor angod sa pagbakuna kag nagklaro nga hindi pa siya senior citizen. Sa lugang pang balita lokal, natala na nga magpabakuna sa mabot nga Biyernes nga daw sa Negros Occidental Governor Bong Lacson gamit ang Sinovac vaccine. Suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, pati gayunon ini sa may Teresita Halandon Provincial Hospital sa may syudad sang Silaya. Magluwas kay Lacson, magpabakuna man ang tatlo ka mga senior citizen nga alkalde ng Sunday Mayors Manuel Escalante sang Manapla, Nadia Alceo sang Hinigaran kag Ernesto Estrao sang Banwa sang Hinubaan. May iban pang alkalde nga senior nga wala pa nakapadala sang komunikasyon kung magpabakuna ang mga ini. May mga board members man nga may plano nga magpabakuna gamit naman ang AstraZeneca vaccine, subong man ang mga department heads sang probinsya.
Ginalauman na nga mag-operar ang ikaduhang nga molecular laboratory sa Negros Occidental nga ipahamtang sa Baduas ng Valladolid. Ang mga pasilidad na kabaton sang 100% nga passing rate gikan sa Department of Health. Ginamulubanta nga magkomodar sang 1,000 ka COVID-19 test sa kada adlaw ang mga laboratorio. Naibaluan ang tanan nga swab test specimen karon sa Bacolod kag probinsya ginapadala sa Teresita Landoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippines Standard Time, vitamin C balang ginapangita mo mag-KB. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID. Lasay sa 33 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita national. Naghugpaas ang helicopter sang Philippine Air Force sa Contaf sa may shoreline sang Barangay Taytay, Banwa sang Hetafe sa may Bohol, kay na sang aga Martes. Sunog kay PAF spokesman Lieutenant Colonel Maynard Mariano, ang MD-520MG ang sa maintenance flight halin sa Mactan Island sang natabong insidente taktan last 9:40 sang aga. Sunog kay Mariano, padayon pa investigasyon sa kabangdanan sang insidente. Pero sa report sang Bohol Provincial Police Office, napatay ang piloto nga si Captain Aurelio Olano, 32 anyos, tumandok sang Banwa sang Kandihay. Lahip naman sa pilason ang ginkilala nga Sunday Lieutenant Hilary Bunao, Airman First Class Bon Arasola, hag Airman First Class Rex Anapio nga ginadala sa may Garcia Memorial Hospital sa may Talibon. Nagdigad kay Enero nagugpaas man ang helicopter sang Philippine Air Force sa Bukidnon nga nagresulta sa kamatayon sang 7 ka mga pasahero. Ginpahayag niya Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi isa ka excuse ang paglinya sa community pantry agud kung malapas ang curfew. Ginhimo ni Roque ang palayag bilang sabat kun bala padayonon sa mga lokal kag barangay officials ang pag-issue sang ticket kag penalidad sa mga nagwa sa ilabalay sa tiod nga ginapatuman ang curfew para lamang mauna sa linya sang community pantries. Palayag ni Roque, ginaabi-abi sa gobyerno ang anuman nga bayanihan efforts apang hindi sinigusto nga ang community pantry amo ang halinan sa paglatas ng COVID-19.
Samtang plano naman sang DepEd o Department of Education nga buksan ang masunod nga school year sa Agosto 23 ining magaresulta sa pagpalipot sang break sa mga estudyante sang anong kasimanay kumpara sa nga duha ka bulan na. Suno kay Education Undersecretary Diosdado San Antonio, base sa ilagay ni Suryahan Julio Jes, magatapos ang school year kag kun wala sang pagbago, Agosto 23 magabukas sang masunod nga school year. Suno kay San Antonio ang DepEd ang nagapreparar man sang ideal scenario sa masunod nga school year sa diini patuman ng limited in-person classes nga mag-complement sa distance learning modalities. Ang klase sa Pilipinas sa masamin nag-umpisa sa bulan sang Hunyo pero iningin paiso sa Oktubre 5 tinaniktan nga tuig bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag na Presidential Spokesman Harry Roque nga nagapabilin nga manubo ang Pilipinas sa global average sang COVID-19 mortality rate sa pihak nga naglabot na sa 1 milyon ang kaso sang virus. Sunod kay Roque, sa pihak nga may 1 milyon na ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, apang masobra sa 914,000 din naman ang recoveries, kag masobra naman sa 16,800 ang napatay. Dugang pa ni Roque, kinahanglan nga lang tawon ang bilog nga datos kag hindi lamang sa isa ka numero. Palayag ni Roque, 1.67% lamang ang case fatality rate sa Pilipinas, samtang ang bilog nga kalibutan nagalabot sa 2.1%. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 36 Aksyon Radio Philippines Standard Time, highly recommended mga kaaksyon ng DTF. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.